pagkabati ni Maria sang ginsiling sang anghel, natublagid siya kag nagpalibog kung ano ang kahulugan sang ginhambal sang anghel. Nagsiling ang anghel sa iya, "Hindi ka maghadlok, Maria, kay namutan ka sang Dios. Yari karon magabusong ka kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki. Kag pagahingalanan mo siya kay Hesus. Mangindako siya kag pagatawgon nga anak sang Dios. Ang Ginoong Dios magahimo sa iya nga hari subong sang iya amay nga si David. Kag magahari siya sing dayon sa mga kaliwat ni Jacob, kag ang iya ginharian wala sing katapusan." Si Maria nagsabat sa anghel, "Ano ang pagkahimo sini? Kay ulay ako nga babay." Ang anghel nagsabat, "Ang Espiritu Santo magakunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios magalikob sa imo. Tungod sini, ang balaan nga bata nga matao sa imo, pagkatawgon nga anak sang Dios. Dumduma bala nga ang imo pariente nga si Elizabeth, bisan tigulang na siya kag bawas, nagabusong na sing anong kabulan sang isa ka bata nga lalaki. Kay sa Dios wala sing bisan ano nga hindi mahimo." Si Maria nagsiling, "Alagad ako sang Dios, kabay nga matuman ini sa akon suno sa imo ginasiling." Kag ang anghel nagbiya sa iya. Kabay nga ang Dios magpakamayo sini ng mga pulong, kag gidbasa nakon bago lang ini makita sa Lucas kapitulo 1 halin sa 29 pakadto sa 38, kag ini nagasugid sa aton nanungod sa pagkatao ni Jesus Christ. Kag ini amo ginasilibra naton karon nga bulan sang Disyembre. Batian naton ang mga kanta nanungod sa Christmas, kag batyagan gid naton ang bilidhon nga mga dinalan halin sa mga kanta pakadto sa balaan nga kasulatan nga nagahambal nanungod sa pagkatao sang aton manuluwas nga si Ginoong Jesucristo. Halin pa sa Old Testament, ginhambal na sang mga propita ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Katulad abi sang ginsulat ni propita Isaias nga makita sa Isaiah kapitulo 7 bersikulo 14 nga nagasiling, "Ang Dios mismo ang maghahatag sa inyo sang tanda. Ang isa ka dalaga nga birhen magabusong kag magaanak kag isa ka bata nga lalaki, kag pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel, nga kung sa aton pa ang Dios kaupod naton." Kag isa pagid ka propita nga amo si Micah, kag na-record ang sinulat sa Micah kapitulo 2 o kon Micah kapitulo 5 bersikulo 2 nga nagasiling nga magagwa sa isa ka banwa ang leader sang mga Hudiyo. Kag ang banwa nga natumbod niya amo ang Bethlehem. So si propita naghambal nga ang bata nga manuluwas nga matao ang nanay birhen. Kung sa aton pa wala matandog sang lalaki. Kag si Micah naman iya naghambal nga ini nga manuluwas matao sa lugar nga ginatawag nga Bethlehem. Amo na ang ginakanta permino, O Little Town of Bethlehem,
amo nang lugar nga ginhambal ni propeta Micah diin si Kristo matao. Tapos ini sa mga propeta hambal mga 700 ka mga tinuig ang nagligad kag ang anghel nga si Gabriel nagkadto kay Mary kung sa aton patapos ang 700 ka mga tinuig si Gabriel nga anghel nagkadto didto kay Mary nga nag-istar sa lugar nga Nazareth. Kag ginhambala niya si Mary. Gintamyaw niya si Mary nga kasiling, magkalipay ikaw nga babae nga namut-an sang Dios, ang Dios manginyara sa imo. Kag naglibog ang ulo ni Mary sang panamyaw sang anghel. Gagin padayon ni Gabriel nga anghel ang paghambal. Nya ikaw magabusong sang isa ka bata nga lalaki kag pagatawgon ay iyang ngalan nga Hesus. Kag ini nga bata manluluwas sang iya katawhan. Kag ginpadayon pagid ni Gabriel sa paghambal kay Mary nga ini nga bata manginhari kag ang iyang ginharian mangin wala sing katapusan. So si Mary, wala gid man kaayo makaintindi sini. Parehas man sa aton, hindi man tadayon makaintindi kung ano ang kahulugan sini nga mga bagay. Kay man ang kamatuoran amo nga wala sing babae nga birhen nga magabusong. Sa aton niya nabalaan, ang babae magabusong paagi sa kooperasyon sang lalaki kag babae. Ti si Mary nagpamangkot sa iya, hindi nga nag-refuse si Mary pagbaton, kundi gusto lang niya nga matagan siya. Siling ni Mary, paano ang paghahimo sini kay wala man ako bana, birhen man siya. Kag ang anghel nagpadayon sa paghambal sa iya nga nagasiling, ang balaan nga espiritu magakonsad sa imo. Kag ang gahom sang Dios nga Amay magalikop sa imo. Busa ang matao halin sa imo pagatawgon nga anak sang Dios kag manluluwas. So bisan hindi niya kayo o kung wala niya kayo mahangpan ini nga mga bagay, si Mary wala mag-refuse sa pagbaton sini. Ang ginsiling ni Mary sa anghel, niya alagad ako sang Dios, kabay nga matuman ang imo ginhambal sa akon. Ginbaton ni Mary nga magabusong siya bisan hindi kaayo tinaw siyang una-una. Ginbato niya ini upod ang pagsalig. Hindi upod sa iyang nahibalan. Kundi nagasalig siya nga ang Dios makahimo sang tanan nga butang kag wala siya sa ginahambal nga hindi niya kaya nga himuon. Kaman ang anghel nagambal kay Mary, siling niya, sa Diyos wala sing imposible. For God can do all things, and there is nothing impossible that He cannot do. God can do all things. So, nagsalig si Mary sa ginhambal sang Diyos. Kaya ang Diyos siya masaligan. God can be trusted. Kung ano ang ginhambal niya, masarangan niya nga himuon. So ginbato niya ini kay may pagsalig siya sa Diyos. Ang libro sang Lucas nga akong ginbasa bag-o lang, ang nagsulat sini doktor, si Lucas, doktor ina. Ang doktor nakahibalo
kung paano ang bata mabuo sa tiyan sang iloy. So ginsulat ini ni Lucas hindi tungod kay nabalaan niya sing husto. Kay nabalaan sang doktor iya amo nga may nanay kag lalaki kag babae kag magbata ang babae. Pero suno iya sa ginahambal iya sang Dios, ang balaan nga espiritu amo ang patigayon sini. Paagi sa Holy Spirit matigayon ini. So bisan supak ini sa nabalaan ni Dr. Lucas nanungod sa pagkatao ni Kristo, ginsulat niya ini kay katulad kay Mary, nagatuo si Lucas nga ang Dios makahimo tungod kay wala sing imposible nga bagay nga hindi masarangan sang Dios. So si Mary kag si Lucas may pagsalig sa Dios. Hindi tungod sa ilang nabalaan nila, kundi nagasalig sila sa Ginoo nga matigayon ining pagkatao ni Ginoo Jesucristo. Amo man nina ang i-apply naton sa aton kaugalingon karon. Kung kita subong magpalibog sing madalom, paano nga ang Dios nangintao basi kon maglupok na lang ang aton ulo sang palibog kang hindi magyapon naton mahangpan. So ang aton himuon, i-apply naton ang pagtuo sa Dios. Kay ang Dios makahimo sang tanan suno sa gusto niya. So ang gusto sang Dios nga matao yang bugtong anak sa kalibutan, paagi sa isa ka birhen nga babay, saligan talang kag tuuhan nga kaya ini sing Ginoo kag kun may pagsalig kita wala sing imposible nga bagay sa Ginoo. Aton lang husisaon liwat ang ginahambal sa ang anghel nga ang matao nga manuluwas lalaki kag manginhari sa walay katapusan nga paghari. So siguro aton pagid nga tun-an jotay sang natao na si Kristo kang nagdako. Ano nabalaan bala ni Kristo nga siya anak sang Dios? Nabalaan bala niya nga siya hari? Nabalaan bala ni Kristo sang natao siya kag nagdako na siya nga siya amo ang Mesiyas nga ginpadala sang Amay diri sa kalibutan para magluwas sa mga tao? Kung ang nga pamangkot ang aton sabton, sang mga 12 pa lang katuig si Kristo, 12 years pa lang siya, nabalanan niya nga anak siya sang Dios. Kay man sa tong tion na gindala siya ni Joseph kag ni Mary dito sa Jerusalem sa pag-attend sang pista, si Kristo nagdiretso sa templo. Kag pagpuli nila ni Mary, nabilin siya to, nalipatan siya. Kag siyang pag-abot nila dito sa Nazareth, ginpangita nila si Kristo sa ilang mga parente, sa ilang mga kaabyanan, basi dito. Siling nila wala, so nagbalik pagid si Mary kag si Joseph dito sa Jerusalem. Kag ginpangita nila dito si Kristo, kabalo kamo diin nila nasapuan si Kristo dito sa templo, pungko upod sang mga manunudlo dito sa templo, mga pari kag iban pa nga mangin alamon nga mga manunudlo. Dito si Kristo nagapungko, nagapamati sa ila kag nagapamangkot sa ila. Pag-abot ni Mary kag ni Joseph sa templo, ginhambalan siya. Siling niya, anak, kinapangita namon ikaw ni tatay mo. Pero ang sabat ni Jesus Christ, nga ang ginpangita gid ninyo ako, wala bala kamo kay balo nga dapat o kung kinahanglan
ngayari ako diri sa balay sang Dios. So nahangpan kag nabatyagan ni Kristo sa sulod niya nga dapat ara siya sa balay sang Dios kung sa ato pa sa templo. Kay man may duwa ka ginatudlo na nungod sa balay sang Dios. Ang balay sang Dios amo nang dwelling place niya ang langit. Pero diri sa duta ang ginatawag nga balay sang Dios amo ang simbahan o kung templo nila dito sang una sa Jerusalem. Si Kristo nagsiling nga dapat o kung kinahanglan gid nga ara siya sa balay sang iya amay sa langit. May balay man ni si Joseph kay si Mary dito sa Nazareth, pero ginamin iya ni Kristo nga balay sang Dios nga kinahanglan ara siya dira amo ang templo. So nabalaan niya, nabatyagan niya nga daan sulod siyang balatyagon siyang kabuhi nga anak gid siya sang Dios. Amo na nga ang Bible naton nagatudlo nga si Kristo anak sang Dios kag anak sang tao. So duwa ang ginatawag kay Kristo. Ginatawag man siyang anak sang Dios na nagahambal sa iyang amay sa langit. Magsiling ang Bible nga anak sang tao naghambal ina sang iyang human parents nga si Joseph kag si Mary. So nabalaan ni Kristo nga siya anak sang Dios. Kag nabalaan man niya nga siya manluluwas. Siya ang Mesiyas nga ginpadala sa kalibutan sa pagluwas sa mga tao. Kay mo ni ginhambal niya sa Lucas 19:10. Siling ni Kristo, ang anak sang tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga nadula. So balaan niya nga manluluwas siya. Sang diri pa siya sa duta. Kag nabalaman ni Kristo nga siya hari. Kaysang gindala siya dito sa mga leaders sa tubangan ni Pilato nga gobyerno, ginakusar siya sang mga tao sang halin sa Sanhedrin, Pariseo, iban pang skriba nga mga leaders nga may sala siya tungod kay naghambal siya nga anak siya sang Dios kag nagsiling pa siya nga halin siya sa langit kag nabatian nila nga nagsiling si Kristo nga hari siya. So ginpasulod ni Pilato nga gobernador, ginpamangkot siya ni Pilato nga nagasiling, ano hari kagid bala? Siling ni Kristo, ginasiling mo nga ako hari. Ti siling ni Pilato, ati tutuod gid gali nga hari ka sa mga Hudiyo. Gindala niya si Kristo sa gwa, nagatubang si Pilato, gindala niya si Jesus Christ sa gwa, kag ginhambalan ang mga nagkukusar siya. Nya o ari ang inyo hari. Wala ako sinadiskubre nga sala halin sa iya. Ang siling niya sang mga nag-akusar siya, wala kami sang ginakilala nga hari luwas lamang kay Cesar. Kung sa aton pa, ginsikway nila si Kristo nga ilang hari. Mga utod halin pagid sa pagbunag kay Kristo, ginreject na siya. Ginsikway na siya sang iya mga katawhan. Sang nagkadto sila sa Bethlehem, agod magpalista, panahon sang sinsos, wala sila ginbaton sa balay dalayunan. Daw mabata na gid si Mary, pero ginsikway sila. Tungod kay wala sila lugar sa dalayunan, nagdiretso sila sa balay sang mga karnero. Kag dito siya natao sa pasungan. Ginkulan siya sa pasungan ni Mary kag ni Joseph. So halin sa pagkatao ni Kristo, ginsikway na siya nga daan siyang iya mga katawhan.
tobto sa atubangan ni Pilato, ginsikway siya sa iyang mga katawhan. Amo na ang ginasiling sa Bible, siya nagkari sa iyang mga katawhan, pero ang iyang mga tao nagsikway sa iya. So si Kristo, hari nga ginsikway sa mga tao. Pero tob-tob san o bala nga ang mga tao makasikway kay Kristo. Kay man ang ginasiling sang Bible nga akong ginbasa bago lang, nga si Kristo hari, kag ang iyang pagkahari wala sing katapusan. Ti ano, kay si Kristo ginlansang sa krus, ginpatay. Naguntat na bala ang iyang pagkahari, wala na magpadayon kay ginpatay man siya. Ang sabat sina, hindi nagapadayon ang pagkahari ni Kristo. Kay man siya, bisan ginpatay, nagahari siya sa balatyagon sang mga tao nga nagbaton, nagtuo kag nagbaton sa iya. So si Kristo, sa tanan nga genuine nga Kristohanon, ara siya nagahari. Wala naguntat ang iyang paghari. Kay man, dumdumo naton nga iyang ginarian, ang iyang paghari, wala sing katapusan. Subong hari, ari siya sa aton mga kabuhi, tagipusoon. Pero, iga-exercise ni Kristo, sing lubos o kon bugos ang iyang paghari, sa tion nga magabalik sa liwat sa kalibutan. So ang mga tao hindi makasikway sa iya tubtob sa katubtoban. Kay man amo ni ginatudlo sang Bible sa aton. Sa tion sang pagbalik ni Kristo, ang tanan nga mga tao sa kalibutan magakilala nga si Kristo amo ang hari sang mga hari, kag Ginoo sang mga Ginoo. Kung sa aton pa ang wala nagakilala kay Kristo, sang una, tob-tob subong, ang mga tao nagsikway siya, subong nga ilang hari. Pag-abot ni Kristo, pagbalik niya sa sining kalibutan, inang tanan nga mga tao nga nagsikway kag wala magkilala sa iya nga ilang hari, magapiko sa ilang mga tuhod sa tubangan sang amay, kag magakilala nga si Kristo hari sa mga hari, kag Ginoo sa mga Ginoo. Amo ina ang matinaw nga ginatudlo sang balaang sulatan sa aton. So sa sini nga mga tion, ato na lang nga daan kilalahon nga siya amo ang aton manluwas, siya amo ang aton hari, kag magahari siya sing lubos sa iyang pagbalik liwat sa sining kalibutan. So pabangkot karon sa imo kag sa akon, ti ano nagasugod ng bala hari si Kristo sa imong kabuhi. Kung si Kristo hindi amo ang hari sa imong tagipusoon, wala sing kahulugan ang aton pagkanta sa mga Christmas nga mga kalantahon, katulad sang O Little Town of Bethlehem, Silent Night. Wala ina sing meaning kung si Kristo wala sa sulod sa aton tagipusoon. Si Kristo dito na tao sa pasungan. Ginbunag siya dito. Kabay nga sa sini nga Christmas, hindi lamang nga si Kristo na tao sa pasungan, kundi dapat nga mataw siya sa sulod sang aton nga kasing-kasing. Kag magahari siya sa sulod sang aton mga kabuhi.
Kay man amo gini ang ginatudlo sang Bible sa aton. Siling niya ang mga tao nga wala nagatuo nga si Kristo nangin tao, ina nga mga tao kaaway sang Dios o kon anti-Kristo. Sulito na kon ang mga tao nga nagasiling nga si Kristo wala magpakatao, ina nga mga tao kaaway sang Dios ka ginatawag nga anti-Kristo. Now ako nina i-apply sa aton kabuhi. Nga dapat si Kristo matao gid sa aton mga tagipusoon. Kay base mahulog kita sa pulong nga anti-Kristo. Kay man si Kristo wala matao sa aton mga kabuhi. Kagandugang pagid sina kay di amo ginahambal sang Balaang Kasulatan. Nya wala na sing iban nga ngalan, wala na sing iban nga ginhatag ang Amay sa sining kalibutan, diin kita magkalaluwas. Suluwas sa Kristo, wala na kita sang paglaom sang aton kaluwasan. So ginpadala niya amo nang pulong nangintaw siya. Ginpadala niya ang bugtong anak na tao sa isa ka birhen, hari sang mga hari. Kagini nga Kristo dapat naton batonon sulod sa aton mga kabuhi. Kag mag-alagad siya sing hugot, tob-tob siyang pagbalik liwat sa sinikalibutan, agod sa paghusay sang tanan nga gumungtang sa sini nga duta. Kung siya na magabalik kag magahari sa bug-os ng kalibutan, dira maangko naton ang matutuod nga kalinong sa aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Kabay nga ang Dios magpakamayo sa aton pag-celebrate sa Pasko, kag may dako lamang ini nga kahulugan nga pagsilibra naton sa sini nga tuig kung si Kristo na tao sa aton mga kabuhi. Madamong salamat. Kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton nga tanan.